Maayo ang nanginlihok sang prosekusyon nga hindi na pag-ipresentar ang nabilin nila nga testigo para sa Article 4 sang Articles of Impeachment o grave threats bato kay Vice President Sara Duterte. Inisuno kay former 5th District Representative Neil Junjun Tupas nga nagserbe bilang lead prosecutor sang 2012 impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Sa interview sang Bomb Radio kay Tupas, iyagin pahayag nga ang Article 4 ang iyagin na konsiderar nga pinakamahina o kung wala halos ang bato sa trial. Sunod sa iya, mangin pabor sa depensa ang nasambit nga artikulo sang trial kung palawigon pa ini. Nagpahayag man si Tupas nga posible na batian sang prosecution team ang panawagan sang pila ka mga opisyal nga hindi na pagpadayunon nga ipresentar ang iban nila nga testigo. Dugang paniya, hindi naman kung tani kinahanglanon ang presensya ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag sa Hulyo 20. Ilabi na nga may-ara naman sang duwa ka testigo alin sa NBI nga nagplastar sang investigasyon sang ahensya sa ginakabig threat ni Vice President Sara Duterte kanday President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Marcos kag anay House Speaker Martin Romualdez. Hindi ni siya ang pinakamakusog na article of impeachment, no? Or isa siya actually, siya ang pinakamahina siya. So kinahanglan tapuso na nila amo na ako nga opinion halin pa sa isa pa ka semana. Kasi kung itala ni kadlaw, duwa kadlaw tapuso nila, kag ang feeling ko siya pag nagupnop ko nga mga witnesses ni nga iban, hindi na kinahanglan useless na. Kag gusto ini nga move sa prosecution para hindi na mag-drag on ang case nga ni. Kahit kung nagadugay ni pabor ni sa depensa. Inasulit ko, ang pagtulok ko ang grave threat nga ini, ang Article 4 ini nga first nga naging percent, mahina ni siya nga article. Nagapati man ang anay kongresista nga hindi naman dapat maglabot sa masunod pa nga tuig ang trial ni Vice President Sara Duterte. Ilabi na nga nagahilapit na ang eleksyon. Suno kay Tupas, magagwa nga daw ginapolitika sang prosecution team si Duterte kag mangin negatibo gid ini sa mata sang publiko. Kung magdugay ni, of course lapit na lang eleksyon. So kung magdugay ni kag maglabutan nila sa nga tuig, syempre election filing na sang COC, kag every time kung malapit na eleksyon, kung magpolitika na katama, negative na sa pumuluyo. So hindi na ni mga tagaan sang nagakaigo nga atensyon, kag hindi na pabor ng prosecution.